Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. This time check is brought to you by Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 24 na bulan sang Oktobre tuig 2020. 62 kadlaw na lang ang nabilin. Pasko na naman. 69 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw? Ari ho, dilibatihan ini. Depende sa opinyon sa aton tagpalamati. Depende sa tindog sa mga religious sector. Labi na gid sa hanay sa mga Katoliko. Kay pila ka mga kaparian, obispo, nakibot sa palayag ni Pope Francis nga nagasuporta sa lahi sang union sang pariho nga lalaki kag pariyo nga babae. Sana siling ko dilibatihan ini. Posible na misinterpretar lang si Pope Francis base kon ang iyaya abot siya silingon blang wala sa gabalabag nga magupod ang lalaki kag babae nga hindi pagpakalainon. Pero wala guro ginasiling nga pabor si Pope Francis nga kaslon ang lalaki sa lalaki kag babae sa babaye. Amo na iya ang punto ko, ang pananawan ko, dipindi na iya sang tindog sang tagsa naton ka mga tagpalamati. Kay may nakibot ang mga kaparian mo. Diris pungsod Pilipinas, mga obispo nakibot niya, uy, ano ining tindog ni Pope Francis? So ang silingon, dipindi sa opinyon sang tagsa naton katagpalamati. Kay kung basihan ta, natural, kung basihan ta ang kasulatan nagasiling, gintugas ang Dios ang lalaki kag babae, si Adan kag si Iba. Amo na ginabasihan. Wala yan nagsiling nga gintugaya ang lalaki nga pwede manginagi kay gintugan niya babae kag pwede mangin tumboy. Amo na blati nga siling ko dilibatihan. Pero
Ang punto ko, wala naton ginapakamalaot. Kung nag-agi ka man, ka nagtumboy ka man, wala naton ginapakamalaot. Kay kabudlay man nga, ano mo ni sila karon? Sino natuga sini sila? Kaya ang nagsiling ang kasulatan, gintuga sa Diyos ang tao. So kung gintugay ang tao, ang buot silingon parariho, tanan gintugaya. O galing may diferensya lang, nga may ara nag-agi, may ara nagtumboy. Kabudlay man, no? Nga daw, kuhan bala, daw, budlay tunlon nga magsiling ka, nga paupuron mong lalaki kag lalaki, babae kag babae. Kung si Aksyon Boy Duran pa, nagmando ang Diyos, lakat kamo ka magmuad. Ti paano kamo kamuad kung lalaki kag babae kag babae? Of course, may rason man. Ang punto ko dire, nga ti ginbato na ginman sa syudad, milyon man ini sila, hindi man pwede nga tabugon mo ini sila, hindi man pwede nga pakanubuon mo ini sila, imaldisyonon mo ini sila, kahit tao man ini sila. Amo na gurong tindog ni Pope Francis nga hindi man naton pagpakalainon. Hindi naton pagkabigon bala nga daw sala nila nga nag-agi sila, kag sala nila nga nagtumboy sila. So ini nga balasihan kag dilibatihan magalawig pa ini, no? Kay man may ara man niya pabor mo, may ara man niya hindi sa buot silingon. Ini nga isyo, ini ginpalayag ni Pope Francis nagtuga ini sang madamo nga opinyon. May nagaupod, may hindi komporme, may komporme. So matutal, ang ato niya tindog dire, ang akon personal nga tindog, ang magtimbang nga bahin, may ara man kinamatarong. So respetohon ta, kung ano ang ila pagkatawo, kung ano man ang kasalanan nila, kung may ara gid man, may Diyos na yang nga mamatbat buwas damlag. Hindi kita tao nga maghusgar sa aton isig katawo. Siling sa kasulatan man gihapon, hindi ka maghusgar para hindi ka paghusgaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patungod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon aksyon radyo
kapian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. In Standard Time, las 6:49 na para sa kumplito nga management sa inyong Liberty Talks. Ari pagido, ini nga isyo porti man eh. Believe ako sinimo sa isa ka general, ang Southern Luzon Command Chief Lieutenant General Antonio Parladi Jr. Ginhagad yaya sang kuting-kuting ang mga artista. Ginhagad ya kuting-kuting ang pila ka mga kilala nga mga personalidad kay kuno nagagadya upod-upod ka nagtabid-tabid sa Gabriela ning mga katapuanan sa mga kababainhan bala. Ti hamak mo nga ang iya sining inarangka si Lisa Subirano, artista. Pagkatapos ginpost pa niya sa Facebook, ginagad pa niya mensionar kanday Miss Universa 2018 si Catriona Gray, kag artista nga si Angel Locsin. Purtino ti karon nakalabot sa igtalopangod sa mataas ng opisyal sa pungsod Pilipinas. Ari, siling ni Defense Secretary Lorenzana niya be patawag na si Parladi ang balanta ni. Nya daw galala ang isyo, dagodako nga gadako o dag-react na ining mga celebrities nga gadya pangbitlang ya sa ya Facebook. Nya no ini ti imbitaron sa National Security Advisor kanday Hermogenes Esperon, miyembro sa National Task Force to End Communist Armed Conflict. Ini dilabatihan man ini, 14 isyo.
na madumduman ko na yung Chimpon Marcos. Basta nga hindi ka mag-upod ya sa iya sini nga partido, kag kontrapartido ka, komunista ka na yun. Di amo ning natabo, oh. Basi nalipat man ini si General Parliade nga ang komunista political party ini sa Chimpo ni Presidente Fidel Ramos gindeklarar legal ang komunista. Malain lang nga kung komunista ka kag ang imo sini nga mga ginakabig nila armado ining New People's Army, magbitbit kay mo yung armalite gagasakay sa tangke di gira sulod sa syudad kiti daw malain na. Pero kung komunista per se daw hindi, kiti legal ini, sa ibang nga pungsod legal ini saya, amo gali ginhangkat ni sa mga democratic nga mga partido politikal, dagan ka, kay partido politikal ka, dagon ta lang ni sa eleksyon. Diri sa aton niya komunista ya, daw malain ka na gid. Lip test ko no. Ang Gabriela, ang ginatawag na lip test sa matuod-tuod nga buot silingon sini. Lip test ikaw wala ka kulugan ka komunista ka. Lip test ka bangod luyag mo nga islan ang pulisa, ang sistema sa gobyerno. Hindi kay komunista ka dayon. Amo na bala pimilang komunista ginapasibangdan. Ti nag-react na inyo kanday Subirano, kanday Gray, kanday Angel Locsin, ano man nga plastada nga natural madampig na sila sa kausa sa babae kay babae sila mo. Kung anong matabo may linugosay, pagharasment kagiban pa sa babae, natural ko di matindog na sila pabor sa babae. Pero wala nagkakaulugan nga kung nagpabor ka sa pila ka mga tindog sa Gabriela, komunista ka na. Daw hindi naman na amo. Daw red tagging daw hindi amo. Hindi ba nga hindi man na gani pwede sa anti-terror bill? Kasi nalang utsasaon na ikonsulta mo na sa korte. Antes ka magpalayag, antes ka magpapanaog, antes ka magpasibangod, sino mga grupo. Di mapati ka mga si Miss Universe nga ni, si Angel Locsin nga ni, si Subirano nga ni, komunista ini sila. Kay nag-angot sila sa Gabriela, kag nag-upod sa pila katindog sa Gabriela, kontra sa harassment, kag pagpakanubo sa mga babae. Di man guro amo? Ambot silingon bla daw, sobra na nga piktos ini. So lang taon ta kung ano ang resulta sa pagpinungkuanay. Kaya rin na, nag-react na ining mga personalidad nga ni. Nga tawgon mo imo komunista. Daw hindi amo ako. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon, inyong pamuhay.
pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa Philippine Standard Time, las 6:59. Kadasig sang oras, no? Ari ho, naglalaman ng sitwasyon. Kundi ang mga salin sang Bureau of Immigration, ginapatigayon na bangod sining pastilla scheme lang ani. Nagligad to siling naton ang security guard na diskubrihan. Security guard lang siya, pero ang iya sining propiedad sosperte mga 14 milyones. Di kung pilang sweldo sang security guard. Suno sa report, pila lang to kalibo. Tapos na-diskubrihan, pertik damo sa propiedad mo. Security guard ka lang sa Bureau of Immigration. Kag hindi lang amoy na. Ang iskandalo nagdalom. Ini, perte ini, kung madiskubrihan nga may kamaturan. Ining mga imbulbado, ining akusado bla, ining gahumlad palad sa Bureau of Immigration, may mga ara sila kunayban sa NBI, may ara sila kunayban kun mga security guard sa mga empleyado sa Bureau of Immigration, ang malain na mo ni. Kung mapamatudan ang aligasyon nga ining mga personalidad nga nagahumlad palad sa Bureau of Immigration, kung ano kamatuod nga nagasalig ini sila kay may kontak sila sa sulod sang opisina sang ombudsman. Kalain. Naglain pang isyo. Ini, porte ini, nga talakayan. Gasalalig sila niya, di ka mo makabalaka. May ara tada tao sa opisina sang ombudsman. Ala, naglain, naglala ang isyo. Balantayan ini. Sinuayan ang kontak nila sa opisina sang ombudsman. Sigurado, mamiripi sini ang ombudsman. Kagkon may ara kontak, sigurado, iron ini. Kag pasugiron ini sila. Sinong kontak nyo na para kwintas klaras ang isyo. May kontak na sa NBI, may kontak na sa security guard, may kontak na sa mga opisyal sang Bureau of Immigration, may aligasyon pa, may kontak sa ombudsman. Baka bakod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Size, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.